Duha ang patay, 3 pilason matapos mabungguan sang SUV ang angkar-angkar sa Haro. Samtang rider pilason sang mabungguan sang auto ang iya ginasakyan nga motorsiklo sa Iloilo Sunset Boulevard. Si Zen Kilantang Sasa nakatuto. Nagalinapta ang mga sinapos sang utan nga karga sang angkar-angkar nga ini nga ginamaneho ni Ayan Portillo sa barangay Balantang Haro. Ini matapos nga mabungguan sang SUV nga ginamaneho ni alias Anton, 18 anyos pasado alas 11 kagabi. Sa investigasyon sang kapulisan, padulong kod tani ang angkar-angkar sa Iloilo Terminal Market, agod magbulante samtang ang SUV ang halin sa banwa sang Laganes. Resulta, patal nga pila sa ulo ang naangkon ni Portillo, kag sang backrider sini nga iya tiya nga si Delia Yulatic, 60 anyos. Ang duha ang ginbawian sa kabuhi samtang pilaso naman ang 3 pa ka mga sakay sang angkar-angkar. Based sa impact or base sa impact, may bulo-bulo ang SUV kay makita man naton sa sa damage sang salakyan kag sa mga injuries nga na sustain sang aton nga mga pasahero. So base naman sa nakainom, base man sa akon ginapaglantaw, normal man ang driver nga nagadala kay ina. Luyag naman sang pamilya sa mga biktima nga mahatagan sang hustisya ang kamatayon sang ilahimata. Nagpaiway na nga magpa-interview ang driver sang SUV nga ginkustodiya sa Police Station 3. Gindala naman sa ospital ang driver sang sining motorsiklo matapos mabungguan sang isa ka auto sa Iloilo Sunset Boulevard sa Saok Arevalo. Ang aksidente ang natabo mga alas 9 kaina sang aga. Base sa impormasyon, nagikan sa Gloryville Subdivision ang motorsiklo nga ginamaneho ni John Nazardo Abong sang inyang nabungguan sang auto nga ginadala sang isa ka babayi. Base sa mga nakasaksi, ginyudyud pa sang auto ang motor sang pila ka metros. Naguba ang panguna nga bahin sang auto kag nabuka man ang windshield sini bangod sa aksidente. Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.